mga kapuso, pila ka manunudlo nga magaserbe sa eleksyon sa Lunes, preparado na apisar may pagpanghangkat sa ilang responsibilidad. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang. 7 ka classrooms sang Tigom A&P Pilot Elementary School sa Pavia, Iloilo ang gamiton bilang polling precinct sa Lunes. Isa si Ma'am Christine nga magaserbe bilang poll clerk sa adlaw sang barangay and SK elections. Suno sa iya apisar nga ikatatlo na niya ka beses nga mangingkabahin sang eleksyon, hindi malikawan nga may mga panghangkat sa gihapon. Ang ano lang gid make sure nga naga-jive ang tally board kagang imo nga tally sheet amo malalang gid. Ang siguro ang mambal kung challenges gid. Kaya kailangan naga-jive gid mo, kailangan pariyo gid para makalikaw sa sala. Ginpasiguro sang DepEd Iloilo nga 100% na nga handa ang mga buluthuan nga gamiton kag mga manunudlo nga magaserbe bilang electoral board. May ipahamtang man nga DepEd Election Task Force agud mag-monitor sa sitwasyon sang piniliay. Para nga may ara kitang nga operation and monitoring center nga maga-document kag report sang tanan nga mga school-related issues and concerns sa aton mga teachers before, during, and after the elections. Samtang masobra 5,000 ka mga pulis ang gin-augment agud magbantay sa kaninong kagkatawhay sang eleksyon sa probinsya. Suno sa IPPO, apisar wala sang barangay sa probinsya nga nalakip sa red category o kung areas of grave concern, wala sila nagakumpiyansa. 92 ka mga barangay ang yara sa immediate areas of concern. We have some barangays nga under sa area of immediate concern. No, kundiin ang mga presence sa mga CTGs kag may mga political rivalries before, no? Amo na gin pang-consider naton. Anyway, may ara na kita prevention, preemption nga ginhimo prior pa that ang prior deployment naton sa QRTs are in place na. Preparado naman ang mga municipal COMELEC sa Tagsa, Cabanwa. Hopefully, force majeure nga mag-ayo lang ang Chimpo because maayo gid ang pagpreparar. I would like to commend also our provincial election supervisor and our regional election supervisor, si Attorney Rainier Laison and Attorney Dennis Ausan, for guiding us all throughout. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang, One Western Visayas.